Sabay! Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low-fare Fly flights. Sabay, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations from Iloilo, Cebu, and Davao. It's easy now. Fly Sabay, let's travel again and again and again. Just fly with me, my Fly friend. Sabay with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang mapanit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Superman. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man no. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Superman. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo nga atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigo bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigo nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. E3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa nga health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, alas 7:38. Ang oras ang builog na ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, The Antiviral, Antibacterial Specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, The Alkaline Base nga Vitamin C.
Extend Food Supplement for Men kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kag sumaman ginadulong sa inyo sa kaluan sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly tabay again and again with Cebu Pacific. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ay, Merry Christmas na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. 99 days more to go. Christmas na! K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Mga ka-K5, Cebu ang orasan na oras naton mga ka-K5, 42 minutos na nakaligat sa alas 7. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, silingaton syudad sa 7 taran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton mga tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. Sa kiranda mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, national kag international, mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan,
Ang inkaupon maton karon ng mga balita na ka-informasyon na gikan sa aton nga mga K5 Patrol reporters ay kang tanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Kim Kaluyo, kag K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Samtang mga pila man karon ka mga balita kag information nga tipon sa iban panaton nga mga K5 reporters. Kung naton mga K5 sa City Hall, kung sa kay K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa Provincial Capitol po naton si K5 Alex Escalante, kag mga balita naman nga tipo ni K5 Karen Badilla and K5 Kim Kaloy. Sa kinandan, sa pila man karon ka mga balita nasyonal kag mga dalagko nga mga balita internasyonal kung sa aton nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinandan ako naman yung K5 June Aluhado Kapulo upod sa kay K5 Andri La Pastura sini nga technical partner sa Master Control sa ato sini nga pagpangalagan mga K5 pila karon ka mga dalagko na nga mga balita kag informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa ato sini nga pagpangalagan protect damo balita subong ang pinaka-dagko nga balita subong ara sa balita nasyonal ang diri sa lokality mga gulo ginagmaya mga siyempre sa mga balita lokal naton subong unahon taguran ay K5 Andri nga aton nga mga balita lokal no. Mga headlines sa aton nga mga balita lokal mga K5. Una sa ato sini nga mga headlines sa mga balita lokal sa aton gali diri nga mga followers no nga mga nagalantaw diri sa aton sini nga Facebook page. Mga K5 sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Ang taga-dugay hatagan ko sa inyo nga mga mensahe ha. Labi ni gadi sini nga mga pa-shoutout kay sini nga mga comment sa comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7 kag sa mga nagalantaw man sa ato sining cross post sang June Kapulot News Live mga K5 no. So hatagan ko karon sa inyo nga mga mensahe ha. Magkabalaka pasinsya sa nagligan gabi kay pertigid kadamo abi sa mga balita. May mga flash report kita tayo pa way tamahatagan sa hustisya ang inyo sini nga mga mensahe kay inyo sini nga mga ginapa-shout out diri sa ato sini nga pagpangalagad mga K5. Diri kita karon sa aton nga mga headlines sa mga balita lokal. Duha ka tuig nga bata mga K5 na lumos sa talamnan patay sa may banwa sang Santa Barbara. Gin pangita pa sang lulo kay nagasige nga binubo sang ulan o sang ulan mga K5. Sige nga pinangita sang lulo niya sa iya sining bata sang sining iyang apo ang iyang iloy nagatrabaho ang iyang amay mga K5 ato Starlock nagatrabaho to Starlock. Basta Tarlac na tila malaban ang trabaho na to kung hindi karga tapastik malaban sa umae no ay malapad ang uma Starlock mong. And ang iya sining lula daw may ginakatuan so nabilin si lulo nalagagang apo. Yang lolo mga K5 daw may medyo masako-sako may mga ginaubra sa pagbalikid ya pangita ya apo ya why na yawan na sa pangita hasta nga nangayo na sa sangbulig sa mga barangay official nangayo bulig sa mga tao sa palibot hasta mga tanod nang pinangita na sila dito sa may ubos mga K5 sa may talamnanan sa mga inang palayan dito nakita mga K5 ang ining bata nga naga-utaw-utaw to sa tubig sa taramnanan. Kag giningagaw pagkuntani nga dalon tanong mo nabi karon kay report kay impormasyon nga napatay ning duha ka tuig nga bata mga K5. So muna sa ato sining mga ginikanan sa mga lulo kag mga lulada mga apo nyo ba hindi nyo gid pagpabay likat-likatan bulo balikdan nyo man kay basi dugay-dugay lakat lang gulpe mga kabataan way ni sila ikbalo ko ano ilay moon mo kay 500 kabalo ka out of curiosity ni sa mga amo ni mga pangidaron mga edad mga tagduak tuig ara gina sa ilang ginatawag nga curiosity kabakita kamo sa mga kabataan nga mo ng edad mga bago pa lang ituntuon hambal mga tag-isa duwak tuig ni bago pa lang gatuntuon hambal kay 500 ang ginahimo nila sina out of curiosity ginahimo nila sina way patay pamangkot lang tawan yung mga kabataan nga mo na edad kay yawan kasi nasabat sa mga pamangkot nila tanan-tanan niya yung pamangkot mong makita na sila mangkot na sila simo
Ang bansa siniyano tong ginhimo yato tayo yung sakto to. Tiyawan kay explicar mo gina kay man ginatawag nga curious ini sila nga hibaloon kung ano ang ina nga ginahimo sang isa ka tawo, kung anong ginahimo sina sang isa ka personalidad nga makita nila mga kakifay pamuna kung nga may ara ang halambalanon nga kung ano kuno ang makita sang mga kabataan sa mga tigulang bisan sala pero sa mata ng bata magiging tama. Kay nga ang mga kabataan ni curious when sila hinalungong wa sila kabalo kung bala ang ginahimo sina sang tigulang insakto na. Pero once nga makita nila nga ginahimo na sang tigulang hambal sa mga bata ti ginahimo kamalam ni Bochilo insakto ni. Hindi Blacky 500. So amo na kung nga ang mga kabataan naton bantayan tagit sang mayo. Luluoy matong bata to mga ka-K5 no. Yawan man grabe mga pangita kaluloy makon mo na nga si lipan na likat-likatan lang. Gid way gid makita mga ka-K5 sang inang lulo ang iya sining apo. Grabe nga pangitay igo makita sang hapon na gid mga ka-K5 ato tiya sa talamnanan medyo malayo-layo gawa nga primero ging katuan niya sa may manukan nila kay dapat masami kuno pirmi man na dra man lang kuno kakadto. Bisan wala gani nagaulan daw kuno kakadto ning bata dito sa talamnan. Ambot ko ano nag-udyot si iya nga nagkadto to sa talamnan. Kasi may nakita bala nga daw hatag interes sa iya mata. Kay 500 amo na rason nga nagkadto to siya bala. Hindi masiguro basi kung may nakita to sa galupad-lupad nga pispis. Mga kabataan mga muna mong may makita na sila nga daw medyo magka-interes sila kadtuan gina nila. Basi may nakita sa karon nga daw nagahapon pispis to kaga siniya kadtuon ta bedak punta to. Pagkatuig lito dalom ang tubig kay gaulan-ulan nga daan. Tinalumos ining bata mga ka-K5 no. So gani standby kamo. Suryan tara karon di sa ato sini nga pagpangaray mga follow-up report na gear sa ato sini nga mga patrol reporters with ka-K5 Kim Kaluyo. Kamo ang nakakuha sining information may kang tanan sini sa natabo dito sa may banwasang Santa Barbara. Samtang sa iban pa inaton nga mga balita sa iban pa nga mga balita lokal, mga ka-K5 no permit no rally hindi na pag-ipa-implementar sang Iloilo City Police Office on madumduman sang aton nga mga tagpalamati nga pagaplastar na ang mga nakalain nga mga sektor. Sektor sa simbahan, sektor tanan nga sektor. Ka-K5 nga magaupod sa sining pagahiwaton nga inang trillion peso march. Mga ka-K5 nga pagahiwaton ni September 21 sa diin ining September 21 nga ini mga ka-K5 amo ini siya ang ika-53 nga anibersaryo sang declaration sang martial law sang tiyempo ni anay o ni late President Ferdinand Idralin Marcos. Ang tatay siyang nagapungko subong nga presidente nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mga ka-K5. So, ika-53 na anyos nga deklarasyon sang martial law diri sa aton sa Pilipinas nga ginhiwat ini sadtong September natabo ini sang sadtong September 21, 1972. So ining okasyon o ini mga ka-K5 nga kapag kumemorar mga ka-K5 giidungan ini. Idungan ini sang tanan nga mga nagkalain-lain nga mga sektor sa bilog nga Pilipinas. Hindi lang kay diri sa aton sa Iloilo, kundi sa bilog ini nga Pilipinas. This is a synchronized protest rally kontra korupsyon. Mga ka-K5 nga may tigulo trillion peso march. Amo ini mga ka-K5 halin sa sektor sang mga simbahan, sektor sang mga nagkalalain nga mga religious sectors, halin sa mga sektor sang mga mamumugon, sa mga sektor sang mga mangunguma, sektor sang mga tsuper, mga driver, mga ka-K5 kag sektor sang mga mamumugon. Sektor sang halos tanan nga mga sektor ang magapartisipar sini. Ginalantaw naton nga may posibilidad mo ni pinakadako naman nga rally nga pagahiwaton sa bilog nga Pilipinas mga ka-K5. Synchronized rally Metro Manila and the other provinces.
of the Philippines. Diri sa probinsya sang Iloilo, nakapreparar man karon ang JASAC, no? Napamunuan sini ni inang Monsignor Militon Oso nga nagapanawagan man sa tanan nga mga pumuluyo nga concern sang kinawatay mga ka-K5 nga nagahambal dire nga kinahanglanon na naton nga magwa sa tunga sang dalan agod nga magupod sa sining may kangtanan sang sobra-sobra na nga pagpangawat sang kwarta sa kaban sang gobyerno sang mga pila ka mga tao nga ara sa gobyerno kag mga sindikato nga mga kontraktor. Halin sa mga sindikato nga mga kontraktor, pakadto sa mga sindikato nga mga taga DPWH, pakadto sa mga sindikato nga mga mamalidha, kag mga sindikato nga mga senador. Mga ka-K5. So no permit, no rally. May posibilidad kag ginhambal na gin-announce na ini sang Iloilo City Police Office nga hindi na nila pag-entertainahon o silingon nga bisan wala permit pwede na makarali ang publiko. Okay, 500? Amo na sa kuan, amo na sang botsilingon nga kun magrali ang mga pumuluyo hindi kinanglanon nga magkuha pa sila sang permit. Kaya daw nagpagwa magani statement si former Mayor Jerry Treñas nga suportado yang ining rally nga ni. Mamarcha masas tunga dalan sa kontra sa korupsyon. Mayor, former Mayor Jerry, mamarcha ka mas tunga dalan kontra korupsyon? Sigurado ka? Basi kon Way mo natulog ka na kagalingon mo. Basi ikaw ang mamarchahan. Ano man? Intra ka man, rally? Sige lagan na to sa... Basi ba na dugay-dugay makita sa mga nagarali, silingabaw. Kasing kita ng mga tao nga, ang mga kawatan, talsikon, ang mga kawatan, ilubong. Pagkatapos, sige na singgitan, kita kanila sa dalan na. Pagkatapos, mamba sila nga, ari ng isa! Ari ng isa, gapuson tanay! Disgrasyagin. Ari ng isa na ilan sang sa krus! Dapugagit. Ubo man ko ba? Amo na sang kinasiling ba na makika, kaki 5 nga? Pakita ibala nga ang mga tao may sentimento. May ara dayon nga drama-drama, ki 500. Drama-drama, sila nga ugyunan tani. Para ko ya sa inyo, para ko sa inyo nga mga kuan nga mga pumuluyo. Kinanglan nga kuanong tani, lagson tani ang mga kurakot. Sige hambal nga lagson mga kurakot, katalikod sa kibi, balik ka nagapakiwi mo na dyan. Yalagson ta mga kurakot. Tapos ka kuan sa doon ka pang yambi sa blamin sige gisin no. Paminsarya dayon sininga ako man mo. Mga kaki 5. So latawon ta na kay lapit na lang Sa 17 kita subong edisyon Miyerkules mga kaki 5. Isa to sininga pagpanglagado, tatlong tulog na lang. Mga kaki-5, pizza 21 na. Latawon tani kay kami mismo nga mga miyembro sang media mga kaki-5 ma-coverage man imong. Kami nga mga media, mga nakalain nga mga vloggers, kay mga media. Laban-laban, maupod man sa marcha kag mag-coverage. May kangtanan sinisang pagahiwaton mga kaki-5 nga inang trilyon peso March mga kaki-5. Yatra karon diri sa ato sini nga pangalagan. Samtang sa iba pa naton nga mga balita, iban pa naton nga mga headlines diri sa ato sini nga pangalagan. Iloilo City Congresswoman Barunda kag 5 pagid ka mga congressmen, mga ka-K5 sa probinsya sang Iloilo nagboto pabor sa kay Speaker Bodji D. Pertine mga ka-K5 kon mga kaki-5 kay man kagaina
sang pag-open sang sesyon sang hapon, si Speaker Ferdinand Martin Romualdez, mga ka-K5, ang kusang loob nga nag-resign sa pagka-speaker. Ang iyang rason, para kuno nga hindi maimpluwensyahan ang ining ginahiwat nga investigasyon sa aton sining kongreso kontra sa korupsyon gyapon. Ilabi na gid ang flood control project sa anomaly. Rason nga ini siya ang nag-resign. Kay tigin lawag ang ngalan niya mong. O isa sa mga nalawagan ang ngalan niya sang pamilya o kulabi isang mag-asawa nga diskaya. Mga ka-K5. So bangod kay nalamita ang ngalan niya, amo ning rason kung nga nagbitiw siya kagabi para nga daan gin flash report ko na sa inyo, di ba? Kagabi kagabi ginapasan ang iyang akwan mo. Ang iya bra nga nameplate na blang nakabutang dira nga inang Speaker of the House. Ginapasan na to sa bata-bata ya pagwa sa iya opisina. Ka-K5. So, why gidman amo gidman ang nagagwa nga balita kagabi. Husto gidman nga pagkaaga kagaina sang naghiwat na ang regular nga sesyon sang ato sining kongreso. Dito kagini siya ang nag-announce ang iya sining mga ka-K5 sa 28th Congress sa first regular session mga ka-K5 nagkuan ini siya no resigned bilang Speaker of the House. Kag sa after sila gin-nominate mga ka-K5 ang isa diring ginbulos ang si Faustino nga lang niya to Budje D ang congressman mga ka-K5 sang 6th district sang probinsya sang Isabela. Ang mga ka-K5 sa diin ini siya ang hindi manggid siling tanan gid nga mga congressman ang nagboto sa iya nga bilang magbulos bilang speaker, pero ining si congressman o kon si Speaker D Budje D mga ka-K5 ini siya ang deputy speaker man mga ka-K5 ni Speaker Romualdez. So ang aton nga mga congressmen mga ka-K5, Congresswoman Jamjam Barunda sang Lone District of Iloilo nagboto pabor sa kay Speaker Budje D. Then ikaduha, Congressman sang 1st District sang probinsya sang Iloilo, Congresswoman Janet Garin nagboto man para sa pabor sa kay Speaker Budje D. And then ikatatlo sa 2nd District, Congresswoman Catherine Joyce F. Gorisita nagboto man pabor sa kay Speaker D. Then ang 3rd District mga ka-K5, Congressman Lawrence R. Defensor ang nagboto man pabor. Sa 4th District of Iloilo, Congressman Ferginel Biron ang nagboto man mga ka-K5 sang pabor sa kay Speaker D. Ang congressman sa 5th District, Congresswoman Binke April Tupas, absent. Kasi nangulabo na siya ito sa may Barutak Viejo. Maria Ihunis tigrapon talagsalang kamo naga-sesyon. Absent ka pati mo. Nanok man mo bingke man. Dapuga. Oh. Tapos si Congressman Partiles Jujuang Uswag Ilonggo Partiles Jujuang kontrobersyal ang ngalan nga nalawagan sang mag-asawa nga mga diskaya. Ay absent si Jojo. Nila nag-date sila nga duwa guro ni Binky ay. Absent si Binky, absent man siya naman ni sila nga duwa yan. Nag-date ni silang duwa nga. Absent silang duwa. Di wala sila kabuto eh. Di Black K500. Di ano na lang karon ang representahan nyo sa inyo nga mga distrito. Nag-absent ka mo, wala ka mo kabuto. Jujuang, wala man nakabuto. Duwa sila, wala kabuto. Sa anom sila tanan, sa 7 sila tanan-tanan, including the City of Iloilo, Lone District of Iloilo City, Councilor, Congresswoman Jamjam Barunda.
Ang apat lang ya ka mga distrito, mga ka-K5, first, second, third, and fourth, ang nakabuto. Ang 5th district ya si Bingke, Congresswoman Bingke Tupa, siya absent. Jojo ang absent. No good, no good. What happened to you? Why are you absent? Talagsa sa Malaka na kamuga kadto to kagaga representar sa amon nga mga pumuluyo diri sa probinsya sa Iloilo. Absent pa kamutinyo, nagano ka mo man? Maria Yunis ka mga tamaran sinyo karuna. Karon bawion namon krosweldo namon sinyo. Panamit ka mo ka pinangurakot sang kwarta sa kabansang gobyerno. May mga kuan ka mo da, may mga projects ka mo da. Kamo man mismo ang mga nagapatigayon sa mga projects nyo. Kamo pagid ang mga kontraktor. Pagkatapos, absent pa kamo. Dapuga. Akigan na mo kro ka, Mayor. Sige yan yung gibla. Dapuga yan. Kakifay. Away pagani, base kung hungod-hungod maniguro ni Congressman Jojo ang mag-absent-absent kay subong ginahunting sa subong sa mga media mo. Ilabi na gid sa Iloilo City nga media. Ginahunting sa subong sa mga media. Mga nagpagwa sa statement sa Facebook lang. Ang statement na sa Facebook kay 500, pwede na niya mahimo sa abogado lang. Abogado lang niya masulat na kang mag-post sa Facebook daw, okay na. Lain kaya kung imo tingog yung mabatian sa mga pumuluyo. Nagarepresentar ka sa mga pumuluyo, de. Ang daan nga ginpanginwala ka mga daan sang duwa ka mga Poncio Pilato, de. Tapos, hindi ka managang. Walang tawa ba lang, duwa ka Poncio Pilato, de. Nagpanginwala na si mo. Ang banila niya, wala na kinilabot sa Uswag Ilonggo Partile siya, yan na yan ni Jojo ang. Ya, subo siya, inyope, kami amon niya. Tapos way ka pa imo kapakita-kita dit paano ka karon maka-explicar sina. Abi nagkaroon sa aton nga mga pumuluyo tutuod ng obra ni ginhambal ni Mr. and Mrs. Diskaya nga gapanguleksyon kay mo to sang kwarta sa ilato pagkatapos kinahatag mo sa kay kwan sa kaya Speaker Romualdez kag sa kaya Congressman Inang Saldico. Okay, mo matong hambal sa mag-asawa to. Ikaw ang kolektor. Diri sa Iloilo, kung mag-asta-asta ka di daw, ikaw ang big boss di. Pag-abot ka sa may kongreso, kolektor ka lang. Dapuga. Ano nga? Mga kakifay. Ano na tabo? Kaya nag-alabsent ka mo inyong duwa, din ka mo nagkaratuman. Kalapit sa Manila. Absent ka mo, pagkalabot ka mo gani bakasyon sa ibang lugar, ibang pungsod. Dirala sa may Manila, absent ka mo. Ay nga saka lintukin kag buro-buro nga. Ano ka mga duwa? Malo ka mo makakifay, may nagagwagwa nga balita nga sa 5th district ne. Tanan nga mga kwanda bla kay 500 nga mga projects bla sa may 5th district. Damati kong pangontrata da sila man ni congressman. Ila man mga kontraktor da sila magapangontrata. Amo-amo maning kay Jojo. Sabagay si Congressman Jojo ang kilala naman nga daan. Nga siya sini nagapalakat sang una mga ka-K5 sang IBC. Inang International Builders Corporation bla. Nga amo ang nagpahimo bala sa ungka flyover kag sang aganan flyover. Nga kontrobersyal. Ay, ang bota. Di, nako magdudo pa komentaryo. Mga ka-K5. Sakit, lanik kurong buot nila sa aton. Nambal naman sila nga ba si Johnny, wagid pa kuanag, wagid siyang pasunain. Kinakomentaryo ay. Amon gambal-ambal man kami sa tuod. Ay, Maria Ihunis, tigarapon Santissima nga klase kamo. Mga ka-K5, no? So, istoryanta na karon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iba pa naton nga mga balita, sa iban pa nga mga balita, tiamo na naon ng iban pa nga mga balita national, mga ka-K5, si Congressman Paulo Duterte, bla? Congressman, Paulo. Congressman Paulo Duterte, mga ka-K5,
ang nagapati nga isa lang ka drama ni ang pag-resign ni Romualdez bilang speaker kag pagbutang na maliwat kay Budji D bilang panibago nga speaker. Kay nga suno sa report nga nag-appoint sini kag ang nagtudlo nagsakuan naman bala nag-appoint sini kag nagbutang sa iya sa kay Pau sa kay Kwan sa kay Budji D kay 500. Sabi mo ko na no kung sino ara may opisyal nga statement na si Congressman Paulo Duterte nga sila nga Kwan malang na inang drama lang na niyang ang nagbutang sina ang nagpahamtang sina bilang congressman bilang speaker sa kay inang Budji D ila man gyapon nga kagrupo ila magyapon na kay nga ini siya mga kay-5 ang congressman sang inang bagong Pilipinas gyapon mga kay-5 ti ila magyapon grupo kag ang nag-appoint sini sa iya nga himuon mga kay-5 nga ini siya ang himuon nga pag-speaker ining si Budji D sa gihapon ang nag-appoint sini amo ang bata ni President Ferdinand Marcos Bongbong Jr. Baliskad Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na insakto mga kaki-5 amo ang bata niya nga si Congressman inang Sandro Marcos amo na ang nagduso nga dapat si Budji D ang ibulos so pinalantaw karon suno sa kay Congressman Paulo Duterte nga isa lang ini sa mga kadramahan pero sa pagkamatuod lang sa gihapon wala gyapon ini sang kasulbaran ang ining investigasyon may kangtanan sa sining sobra-sobra nga pagpangawat sang kwarta sa kaban sang gobyerno o kon sa maripot nga pulong korupsyon sa gobyerno naton ilabi na sa sining flood control projects mga kay-5 bangod kay kalukaluhon malanigyapon kay butang dira nga speaker sa gihapon kaalyado sang mga Marcos kag ini mga kay-5 ang nagbutang sinidri sa iya amo man gyapon si Congressman Sandro Marcos ang bata ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Amo na nga ambal ni Congressman Paulo Duterte sadya ni Kasturyan tala kero mga kay-5 diri sa ato sining nga pagpaglagad sa mga balita international ang nagpatay sa kay Kirk yan bilin ni Kirk kanito ang kalyado bla ni President Donald Trump naging luthang patay samtang ini siyang si Charlie Kirk bla mga kay-5 inang ginpasakaan na kuno sang kaso nadakpa na tong ining suspect nga nagpatay sa kay Charlie Kirk isa sa pinaka numero 1 nga sumulunod kag suporter mga kay-5 ni President Donald Trump paila na kaso ati kabay pa nga kuan na matagan hustisyan kamatayon sini grabe mo sa utong adlaw mo tapos damo pa tawo bumbahon kay mo so si Maria Ihunis ti grapon Santissima grabe nga mga abilidad ila no mga amo na yung batasan sa ila to no sige lang turihan tara kero magka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagan ang mga balita ang inobatran buylog nang igradorong sa inyo sa kalwan na sang klinika DTX 500 kag sang Mighty C di alkaline base nga vitamin C di power duo sang klinika de alternatibo medicine and wellness center sinanglano naton magka-K5 para sa proteksyon sa aton kaugalingon ilabi na kontra sa hypertension high blood diabetes kun balatian sa korason balatian sa kidney balatian sa baga balatian sa aton intestine kag tanan-tanan balatian sa kidney iban pa nga mga balatian katulad magka-K5 sang cancer prostate cancer cervical cancer breast cancer lung cancer colon cancer, sarcoma cancer, kag iban pa nga mga cancer, brain cancer. Tanan-tanan magka-K5 aton ini malikawan. Kung kita ang magainom sini sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Bangod magka-K5 nga Klinika DTX 500. Puno ini sang anti-carcinogenic properties agud nga pungga ng pagtubo sa mga bukol sa lawas naton. Mataas ka masiligan ng potensi sang flavonoid kag polyphenols. Sa nga halin sa DSC kundi sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pag-develop sang cancer.
Ang Mighty C naman mga K5, isa ka alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities nato nagud nga patyon man naguba nga mga selula sang lawas naton through apoptosis antes ini nga magmutate kag mangin kanseros. Kanina magulat pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta proteksyonan naton kaugalingon kontra sa mga pamaratian na K5 labi na sa mga kanser. Kinanglan naton proteksyon naton kaugalingon klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang aton nga oras alas 8:13. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
matutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains live. News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangaraga aton nga oras karon nakalabot kita sa 22 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Sa ato sining nga pagpangaragad, prober kita mag saylo sa iba nato sining nga mga balita kay informasyon, mga issues kag mga balita nagikan sa iba naton nga mga K5 reporters sa mga K5. Check nato na yung latest weather report. Nagikan sa ato sining nga Pag-asa Iloilo. So, ang ulan-ulan daw ay gidgaw ka ng bagyo subong nga si Bagyo Mirasol di nato sumong. Si Bagyo Mirasol, where are you? Tabo kay Bagyo Mirasol. Check naton mga K5 latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kung naton karon si Engineer Ferds Rubin kang Pag-asa Iloilo. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening sir and go ahead. Yes sir, mayong gabi sa tanan. Amo ni aton latest weather update para sa subong nga September 17, 2025. Sa aton nga latest analysis, ang aton gina-monitor nga si Bagyo Mirasol yara na sa kalayon, bisinidad sang Kalanasan, Apayao. Ang ini nga bagyo sa karon gahulag north-northwest sa kada sigon nga 15 kilometers per hour. So ginalauman naton nga posible magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa buwas nga adlaw. Samtang may ginamonitor pa kita, isa pagid ka bagyo nga ara sa guwas ang aton nga Philippine Area of Responsibility sa karon yara sa kalayon 1,235 kilometers silangan sang
Ang ini nga bagyo wala sa direktang epekto sa anuman nga bahin sa aton nga pungsod, kag ginalauman naton nga posible sulod sa aton nga perlainbay sa buwasman nga adlaw. Sige ta diri sa Western Visayas sa karon mag-umon ang mga kalangitan, may posibilidad sa mga ulan-ulan pangilaw sa nag-uob nga dala sang aton nga hangin habagat. Hinatubtob kasarangan na hangin halin sa nabugat na nakutundan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin makanay tubtob kasarangan aton mga pagbalod sa kabigatan. Aton nga temperatura kaya sa 25 tubtob 29 degrees Centigrado. Adlaw nagatunod alas 5:49 sang hapon, mabutlak buwas alas 5:39 sang kaagahon. Amo ni aton latest weather update kalendris pag-asa Iloilo, Ferd Tribune, madamo gini salamat. Engineer Ferds? Yes sir. Kundi si Bagyo Mirasol no, dumanuguwa naman niya sa sagwa sa ato sini nga pungsod kag hindi kita masyado apektado diri sa aton sa may Western Visayas bangod kay dito ni saya nagpanglubaybay sa may area sa Isabela no. How about naman o sa may sa may Apayao gali no. How about naman sa ining bag-o naman karon nga makita naton nga daw ara pa sa sagwa sang PAR pero nagsulod naman sang PAR naton ining isa ka former LPA nga nangin tropical depression was magasulod ni siya diri sa aton sa PAR more or less mga mga inadlaw kag pagatawgon ini siya sa nga ngalan nga bagyo kung makasulod na sa PAR naton na Engineer Fred Rubin sir. Possible magsulod ni siya sa buwas nga adlaw kung sa diin tawgon naton ini siya nga si Bagyong Nando. Kag sa karon wala sang direktang epekto sa aton. Pasaka ang iyang hulag sini kag ginalawman man nato no nga posible man ni ibutongon or enhance ang aton nga hangin habagat. I see. So may tsansa nga may tsansa nga matunaw bilang bagyo ka magabalik sa LPA or kung magbagyo gid man siya hindi gid man masyado apektado ang pungsod kag may posibilidad nga wala man niya sang landfall nga matabo inang Engineer Ferds. Ginalantaw naton nga hindi ni siya magtunaw no nga sa bagyo. Ginalantaw naton nga posible pag ini magkusog sa typhoon category sa sunod nga mga adlaw pero nabuo siya nga maglandfall ini siya sa naman nga bahin sa Pilipinas. Ang extreme ang iyang close approach is diri sa may extreme northern Luzon area dampi. I see. Okay no. So ang maga-epekto diri sa aton nga ulan-ulan tungod man siguro sa ihapon sang dala niya nga habagat Engineer Ferds. Yes sir, habagat pigapod subong. Okay. With that, Engineer Ferds Rubin, thank you so much and good evening sa liwat. Thank you sir, Siliwat, may gabi tanan. K5 News FM, Kampiyon Report. Ayo kay bisan damo bagyo ga sinulod sa aton sa pungsod kay 500 at least daw. Kay kita ga kaigo bla no. May ara gid mga igo-igo pero mula na galing no nang habagat, ulan. Galing kay kontrobersyal, galing kay 500 kay bisan ulan lang haladlukan. Sabi mo kung nga haladlukan ng ulan, tungod sang palpak naton nga mga flood control projects. Ay nga sa kadapuga, klase ka flood control projects ni. Amo ning ginahadlukan taya. Sang una ginahadlukan taya kay 500 hangin lang. Tinali ko rigoon kita sang hangin kag dalas-dason mga kaluluoy, may kalawasdak balay ta. Pero subong niya may ultimo ahaw habagat lang nahadlok na kita man nga Visit ning flood control projects niyo. Nga sa kayo dapuga gid. Ay Maria ihunis di garapon ni Santissima man way man patay man abi ning way man patay develop ni sang mga LPA sa tropical depression wa. Dapuga ning nanonobra nyo ni sa amon yaman. Amo na nga daan ba matyak ko basi bala kung ginasilutan kita di ka Ginoo. Basi gamba ng Ginoo siya perti kakawat ka nya perti ka mo kakawatan na rin nyo ay. Dito ka mo pa igoon siya sa hangin pero igoon ta ka mo sa tubig baha. Mga kawatan ka mo siya nga mga yuda patula ka mo Ay nga saka di mungking gid. Nga kakipay. So sige. Antes ta katuan karon ang mga pila ka mga balita kag informasyon halin sa ato sini nga mga K5 reporter. Diri sa ato sini nga pagpangalaga. Di pasiplatan ta tagan ta tagan tang hustisya ning ato sini nga mga followers Nga nagalantaw diri sa ato sini nga pagpangalaga mga K5. Apple di up taasan mayong gabi sa taasan kay Hilado family sa Ungka nga nagamonitor kag subuman sa mga Mocor 3 wheels companies, especially sa kay Bing Lotero Tan, William Tan, sang Haro, nagamonitor. Sa kay Mark Vincent Javier, budlay magbaha, basi magululuwa ang buaya.
Iban ganito, nagharalin na to gani sa kongreso. Naglalaya sa itong mga buhaya sa kongreso. Tapos, mahalin ang buhaya, ang isa ka buhaya, mabulo sa isa pa kabuhaya. Kaya mga isa idalong nga porsyon nga mga kuhan nga mga congressman. Panawag sinasali, hindi kay buhaya, mga alligator pagit. Mayang gabi sa kay Tristan Wyatt Vigulay, sa kay Emily, sa kay Apple di Tabatasan. Good evening ko na shoutout sa kay Grace Ledesma, Angeles Taasan Ledesma sa Tubungan. Nagamonitor man sa kay Emily Aurelio, good evening. James Cordova, Philip Louis King, salamat kid sa kay Binja Storias da, good evening man. Sa Guaan Youth Association for Progress, Guaan Leganes Iloilo. Ano inyong nga grupo na maupod sa marcha? Dapat upod ka mo sa marcha ha, sa Pizza 21. May mga asosasyon ka mo nga grupo. Binja Storias. Kay Anje Vasquez Tanda, everyday. Kadira, what time ka ga-start idol? Ay, bago na sa balungari ko dis K5. Kada everyday kita, from Sunday to Thursday. But silingon, Friday and Saturday, kami ni K5 Andre La Pastura, we are free. Libre kami kay day off namon kon Biyernes kag Sabado. But silingon, programa namon Domingo lang hasta sa Webes. Kada alas 7, imidya tub alas 9:30 sang gabi. Ayos, wala, sige. Salamat Angie Vasquez Tan. Bago na sa gali kabalo nga Rico de sa may K5 News FM Iloilo. Good evening man sa Pilipinas One Guardians Incorporated founder Gary Famarato. Bro Del Edsel Pariñas sang nabitasan Leganes Iloilo. Ari, inyo grupo paupdaman na sa sa inang trilyon peso march. Tanan nga mga grupo pag ilintrak mo abi. Paano tanan mabatian ng singgitan dagag makwa tang hustisya angot sining kinawatay sa gobyerno ni man. Lantawan nyo bla sitwasyon tadi sa Pilipinas bla. Kung kaysa ginabasol taman kamo ilabi na diri sa syudad sa Iloilo. Ginabasol ko diya iban nga mga pumuluyo nga mga kuan nga mga batulan man. Pila na gidhambalan nga hindi kamo magsagi kabaton sang kwarta hadin sa mga politiko kay kinawatan ina. Sige nila nga pinangawat kay ipamakal sang buto para intuon kamo. Galing kay shadow sa inyo ka mga batulan. Hey Maria Ihunis ti girapon. Mga tig-abagol nyo. Ang mga bagol nyo kung lagaon siguro ba si una pahumok ang kaldero. Yuda puga. Mga batugan sa inyo. Lang tawa ko. Kinawatay sa kwarta sa kabasa gobyerno, perte-perte, sige-sige lang. Mga ka-K5. Saka sa Dumangas and PCGA 6112 o 612. 612 PCGA Squadron Western Visayas may gabi lang sa Philippine Coast Guard kay Ana Lapating may gabi kay Leo Recto Matiliano good evening idol John shout out sa kay Irish Joy Itiri sang San Isidro La Paz okay mayong gabi lang sa kay damo-damo sa mga grupo si Binja Storias mayari naman sa nga MMTF amuni PNP Force Multiplier MMTF Haro Chapter okay mga grupo mo paupda na sa sa marcha himandak na yung padala ni kay Catalina Arsiga mayong gabi sa kay Jonalyn Labandilo good evening watching from Sipalay kay Anhilo de Monteverde hadlok sa magpakita sa kay Philip Louis King good evening kay Luna Mundido may gabi man sa mga grupo sa K5 News FM Fans Club International Chapter 1 and Chapter 2 tanan nga mga chapter na lang tanan para nga isa na lang
Tsaka nito sumbong. Subong daw hindi na sila magpakita base lagyo na to. Sinong hindi magpakita kag nagpalagyo na to? Sino? Sa iban pagid nga mga gapamati, no? Siling ni Nonito sumbong siya Usmod Ilonggo na kaki 5 kapulot. Usmod Ilonggo. Sa kay Fred Pasgala Jocampo nya dapo gagid marali sila. Marali ta. No kay mo yaman hindi kay mo pud nga. Kay Nonito sumbong nya paano ang salabton niya? Palagyuhan niya naman mga kaki 5. Hindi tubango niya na yan. Bisan wala nagkakahulugan nga kumo kay nag-resign niya si inang Speaker Romualdez. Wala yung nagkakahulugan nga hindi na saya kwana. Ay sa madala sa kwan sa investigasyon. Kaya mas fair saya sa investigasyon kaya nag-resign na saya sa pagka-speaker. Kaya ngalan niya nadalahig. Ano mo na gani kay si Congressman Jojo Anggid amo gitong gintudlo ang hambal sa mag-asawa nga Diskaya nga siling nilas Congressman Jojo ang atubang sila to. Congressman Jojo ang kuno nagademand nga hatagan sila sang 30%. Grabe ba? 30%? Ay, pirti ka dalok-daklo. Ang 30% kuno ginahatag sa kay Saldico. Tapos 25% gahatag kay Romualdez. Mga kakifay. Ang nagakolekta amo si Congressman Jojo ang sang Uswag Ilonggo. Duwagi kabise singin lawag ngalan niya halin sa kay Libiste pagkadto sa kay kwanto ho sa mga mag-asawa nga Diskaya. Pasubong way gapon kasabas Jojo ang sa press conference way sa nagpa-press con diri sa syudad. Ginahunting sa subong sang mga media diri sa syudad sa Iloilo para nga mapasabat kag mapanugid ya kung anong matutuod sini para mapatag ya kung anong kamaturan sini sang paglamita sa ngalan niya ti wala gid. Mga kaki-5 ti subong absent pa sa ginhiwat nga inang kwan nga sesyon, regular nga sesyon sang Kongreso ta. Pag binutuhay ito kay na sang mga bag-o nga mga speaker, waya kabutos Jojo ang wala man kabuto si Bingki Tupas. Duwa silang way kabuto. Butin sila nagkalagto basi nagbakasyon sa Boracay. O basi nagpabuhol. Nami man to bakasyonan ng Bohol kay 500 ay. Damo to lagko nga mga kwan nga mga damo to mga sapat nga lagko kalimutaw. Ang ila nga mga mata bala mga blue botlogon. Good evening kuno sa kay JJ Gilone, Annalyn Sibinorio, kay Los Hermano, kay ikaw na lang, kay Miradi Miliezo, kag sa kay Ann Tanutan, sa kay Jujo Mar, kag sa kay Lydia Nasita, sa kay Jocelyn Francisco Chavez, kag sa kay Chuna Zapanta Barco, kag sa kay Gina Lihay. Okay, alin sa kay Philip Louis King. Kay Ray Sindico, may gabi man. Shout out John Kapulot from Siniquay, Lapos, Lapas. Di paano taga ma-shout out sinikay ng imong nga ngalan. Di daw ngalan man ka mga Arabo. Ano ito mabasa ngalan mo kay ngalan mo, yung ka-Arabo ni, kay 500. Abi, ikuanin sakon, ano gani pa daw siya na, interpret abi na sakon, anong bot silingon sa ngimo nga ngalan nga daw Arabo man. Sa kaino nito, sumbong watching Gen B Hotel Gimbal. Okay? Alex Postrero, hindi ka man laway, hindi man gwapo, makawiwili lang, ay aragay kalainin. Ay gabi, sinakaki 5 yun, niya, hindi ka man gwapo, hindi ka man laway, niya, pero makawiwili lang. Ba, daw si Peter Unyate ka ba? Duman ko na sa unas, Peter Oñate, kapadlagan kami, pangampanya kami bla. Kada hambal ya sa kwan, sa microphone, kwan kami, introduce sa mga kagalingon, kag ma-plastar sa amon mga plataforma bla. Kinahambal yun, siya niya kuya. Ilang ni Peter Oñate, niya kuya. Hindi kuya laway, hindi man ko gwapo, pero magkawiwili lang. Silingko, hindi man laway, hindi man gwapo, magkawiwili lang. Silingko, hindi ko natuon, sinidiriya man.
Okay. Sige. Sino pang iban nga mga kuan si Oliver Von Cram. Good evening man sa kay Alberto de la Cruz. May gabi Idol John Caps, shout out langda sa kay New Kiss sang Rizal Lapos. Kay Angelo de Monteverde niya ahay dapat wala gin pabayan. Amo na gani gusto hindi man nila gusto nga pabayan to ang bata tani tong nalumos. Tani nila gusto to nga pagpabayan. Kaya lang yung problema, kaya man mo na gani, kung may ginakawilihan ka man imo, ginaobra, tapos way ka upod sa balay, duha lang ka mo, ikapin patigulang upod ya, malamong lulo. Siyempre, malam na wili, siguro pagbalikid ya, pinangita yung bata ya, pinangita yung apo niya. Way na makita, yawan na sa pangita, hasta nga na gani, bulig sa mga tanod. Hindi ko makita ito na ito staram na nanod, mga ara sa 50 to 100 meters ang kalayuon, halin sila balay. Ang gilakat sang bata, gaulan pa. Nga nagpakalabot to siya taram nanan mga ka-K5. Basi man nakita, sobrang nga pantat, galumpat-lumpat tao. Nga sa lumon, tabi ni kadakpon. Mga ka-K5, kundi disgrasya ito yung bata. So, sa kay JC Lilibeth Roma, good evening John, always listening. God always bless at to all. Normal. Yeah, si kabay pa. Sa kay Mars Tabasundra, good evening Idol John, Banks PSG, mayang gabi man. Sa kay Arman Bakuguay, Susan Pisiskar, thank you for watching. Sa kay Ren Parsia Pagal, good evening. Sa kay King Hong G. Alex, good evening bro, mangkot ko kung madayon to ang transport strike. Dayon sa kay Arpuras Cardinal, good evening International Fans Club, kag ang Pasig City, kag Pasig, good evening Mads, Nadirin Xiaotong, Parikim Hiroso, Panis, sa kay Milay Montaño, Palencia, kag sa kay Bingbing Vivian Pagtulunan. Okay? Kay Julio Sancho Abelarde Medina, may gabi siya niya kay 5 Night Watch with Idol John Kapulot. Good evening man. Kag sa kay Gerald Barsikas. Good evening. Kay Arporas Cardinal. Good evening kay 5 John. Good evening man sa SB namon niya beautiful sa Banwasang Tapas si Ma'am Julia Mimi Serdon. Good evening ma'am. Gapamati si Kagawad. SB member sang Tapas. SB member may gabi beautiful kagid ko no. Swerte ka beautiful. Abonyawan Antikenya game na siling to. Ganok mo da game na. Rose Simpas may gabi sa kay Florenda Cadavero. Dindin de Los Santos, Rosimpas Dinsky Gagnao, Tobisa, sa kay Hiroshi Altilio, Laila Sofia, Christine Gardose, Verna Salvilla, Ria Capanas. Good evening man sa tanan-tanan, haling kay Rosimpas, kag kay Idmar Iliquinya, Angelo de Monteverde, tanan nga mga miyembro sa John Kapulot Fans Club International. Ngayong gabi gid, ka-K5 sa sining nga mga tinion, sa ato sining nga pangalagan, i-check naton una ang mga balita kay informasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. May kang tanan sa sining natabo sa may banwasang Santa Barbara kay 5 Andre. Ining natabo sang pagkalumos ng isa ka bata dito sa may area sang banwasang Santa Barbara mga ka-K5 sa diin ang ining insidente mga ka-K5 ang nakatuga sa kamatayon sang isa ka duwa kaluoy man no ning duwa ka tuig nga bata mga ka-K5. So gani sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tag paramati i-check naton diri sa ato sining nga pagpangalagad. Grabe oh. Ay gin-post naman diri ang may gin-post naman diri sa sa ginatawag nga political dynasty. Mga ka-K5 si Budji D, mga ka-K5 kundi House Speaker. Ang pamilya niya, bausos. Puro man tanan-tanan mga pamilya nila, mga politiko, mga liyo.
Sa pamilya di sa may Isabela. Mga ka-K5. Ang Vice Governor to si Kiko di. Ang mayor sang isa ka banwa mga ka-K5 kung speaker ta subong si D, no? Ang mayor si Itchagi Isabela si Ino D. Sa Santiago City Isabela, mayor si Shinatan, pamilya Manila. Tapos iban pa nga mga relatives. Sa may 3rd District Representative si Ayan D. Sa Isabela 5th District Representative si Mike D. Sa Mayor sa Kawayan City Isabela si Cesar D. Si Vice Mayor Kawayan City Isabela Benji D. Ang Mayor sa may San Manuel Isabela si Dondon D. Ang sa board member sa Isabela 5th District si board member King D. Ay Maria Soy puro lang D tanan-tanan. So Puertes, ay grabe. Trible mga sa pagkadamo-damo. Isa magaling ka pamilya ning bilog nga di sa kuan ba sa bilog nga area sa Isabela province. Mga ka-K5. Sos. Sa pagkadamo-damo daw mo amo man galino. Grabe nga kuan no. That's why nga hindi mapasar-pasar ini ang ginapasar mga ka-K5 nga political dynasty. Nga ginadulaon ini ang political dynasty. Hindi ba pasar-pasar kay man nga bangod mga ka-K5 kay ang maapektuhan sini diri amo man gyapon ang mga nagapulungko nga mga kongresista kag mga senador. Lantawa bla sa Senado bla kung pilak bilog magulutod da. Ang magulutod da kay 500 o apat gid. Tagduwa-duwa sila. Number 1 mga ka-K5 no? Si Alan Peter Cayetano. Ang upod niya si Pia Cayetano. Sunod si inang Mark Villar kag si Camille Villar. Sunod si Rafi Tulfo kag si Erwin Tulfo. Sunod mga ka-K5 si Jingoy Estrada kag si JV Hersito. Ay Maria Iuniso. Lantawan nyo kun ano. Madula ng political dynasty. Tiyari naman no, nagpagwa sa nga balita nga si Budget di mga ka-K5 amo ang maging speaker. Abaw, damo-damo naman sa mga miyembro sa pamilya ni Guluwa tanan-tanan nga puro tanan sa pagkaginatawag nga imbes nga D, no? Mga ka-K5, DY, gini mo nila nga dynasty. Puwerte nga klase, oo. Mga ka-K5. Ara na si K5 Kim. I-check natin mga ka-K5 ang latest nga report informasyon kung ano na ang kuan committee ginalanto, ginapangita diri base bala kung may mga foul play bla. Yang bata mga ka-K5 nga hambal sang lulo nga way man kun kadto da sa lugar nga sa amo sa tunga chimpo nakakadto to yang luwa sa lugar nga amo to. Kasi may naghagad sa bata bla nya dali di day to. Dali di kadto di sa ako no. Mga ka-K5 na ang latest nga sitwasyon, ano nga latest nga investigasyon sa aton nga mga pulis. Mga ka-K5 upod kita kay ka-K5 inang Kim Kalun. K5 Kim sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim, go ahead. Yes, ka-K5 June. Actually, gin-reach out na naton ang Santa Barbara Municipal Police Station regarding no sa sinang incident. Pero so far kina no, wala pa na makaruman regarding sa sinang drowning incident. Pero segue naton ang aton gidri nga balita subong gabi ang regarding diri no sa pagpaiway sang no permit, no rally policy diri sa bahin sang Iloilo City. Kay actually no nag-announce diri ang Iloilo City Police Office nga in line no sa Trillion March Rally on September 21. Kaya no need nanay no ang ining permiso o kung no need na gid balaya magawad sang permit for the said date. It is because nga suportado man actually no ni Mayor Raisa Treñas ang ining pagpabutyag no sa kalain sang buot o kung ng pila ka mga hulag o drug protesta no sa mga pumuruyo kay kon si presidente gani suportado ya how much more pa on the local level ka-K5 June. And according diri sa pila ka mga grupo just like sa Bayan Panay nga dako ini nga butang ka-K5 June no nga
respetar ba na kung ginahatagan sang pagkilala ang iniyang freedom of expression sa mga pumuluyo, especially man no kay 5 June sa mga issues regarding sa controversies no sa pagpangurakot sa flood control projects diri sa may pungsod Pilipinas kay 5 June. So by the way buwas hapon mayra no sang pagprotesta ang pila ka mga grupo halin diri sa may Haro Plaza, magapatigayon sila sang caravan kay 5 June no going dito sa bahin sang tawag na kay 5 June dito sa may Aganan flyover, ma-plaster sila dito no kay actually kung basihan ang pila ka announcement no sang DPWH kay 5 June supposedly September subong nga tuig o kung this September kay 5 June magabukas ang inang Aganan flyover, pero as of this time do wala ni nihay sa gihapon ang plastada dira no sa may Pavia, which is no naga-agunto or nagatos dira mga motorista. Paano pagbukas na sa Aganan flyover kay daw ay pamanagani isang mihay kag mihoy nang approach siya da kung may approach natin maayos siguro daw ay pamana daw ay maginaobra na da. Do hindi man gani makabitan kag 5 June. So damo pa kulang. Ano pag-agi mo da? Ano pag-agi mo da kay wala approach? Amo gid kay 5 June kag damo dira sa mga utod-utod pa nga approachon dotok-tokon gani do damo bres ang kulang-kulang pa kay 5 June. Amo gani paano maagi na kay wala gani approach magtimbang ano mo na paluparon mo sa lakyan mo para makaagi ka makatungtong tos babaw. Pero actually ang nagpatigayon ni last time no sang press con ang Department of Public Works and Highways, una ni nila nung naging announcement nga namo ni no possibly mabuksan supposedly this tawag na September 25 2025 ang Aganan flyover according sa dirigani sa ila nga magamit sang motorista na kay 5 June by September 2025. Ganos lagdamgo. Basiway para kabugtaw taga DPWH na. Actually nagligad din nila nung press con kay 5 June no. So sang 2024 ni, pero kung balikan mo ti September 2025 amo ni ang agin promisa nila or agin timeline nila kay 5 June. Ginambal gid man nila nga September 2025. Base bala kon ang ilahambal ya September lang po ay mabalaan ko na nga tuig. Base bala ko September lang tapos gali year 2000 year 3000 gali tiya bala. Dahil kay 5 June parehas na kita wala sa kalibutan. Mga apo nila may nakayambalo nila nga ay mga apo. Sige kung ano ning inang i-inherit nyo na panublian nyo na ang mga pinangkawatan namon nga mga lulo nyo. May nakaypakita sang aton nga mga apo man kunin may mga apo man ta. Nabala mga apo ta sa niya baw amo na sa niyang mga kuano mga kinagin amo nang ginkurakot sang lulo sang mga apo na sang mga kawatan nga taga DPWH sila na. Kaya nga aton nga mga apo amo naman ang mga batiko sila. Kaya tibay naman tamo. Kaya according dirigani kay 5 June no ginannounce ni nila sang September 28, 2024 no sang nagpatigayon sang press con wherein no according diri sa last time nga press con nga according sa ila ang repair sa Aganan flyover pananaw no nga ma-accomplish or kung matapos sa third quarter sang 2025 which is pasok by the timeline sang tawag na kung January, February, March, April, May, June, July, mga August to October kay 5 June or August to September, July to September probably kay 5 June ang ining third quarter sang 2025 kay 5 June. Pero subong gawagtas ganitang mga tao kay 5 June maglabay dira subong. Hindi kami mo magtas na. Kuanda. Pwede na daguro makwana, pwede na daguro magamit pasilungan sa dalom. Pula sa manggapon kay 5 June. Monta nga kuan mo nga raincoat. Monta nga pasilungan na da kung magulan-ulan. Aligyan na lang guro fishball kay 5 June babaw Mas mayo-mayo na lang na nga magamit naton pasilungan ikumparar sa kuan atong Pavia housing project bla to ba way gito yung puslan. Nagalabok lang to ay gito puslan na.
Para pwede na mapuslan, pasilungan ta kung magulan-ulan, ran tanas dalom, pero kwan, may guro pakabitan, tara guro sa nga duyan, kag turug-turugan, ay no? Kita mo na yung giant doyan kay 5 John. No, kung Oo. pwede sa babaw, kung gusto mo magpahangin-hangin, plastar ka na sa pulungkuan mo kay 5 John, no? Kasi at least wala mambal ta nga, ay, napuslan man ang aganan flyover. Oo. Yang una, ganito duman mong ungka, ngang ungka, hindi mapuslan, ginimo na lang nga jaging-jagingan, kagin ginaditan sang mga estudyante. At least may purpose, may mga naga-skateboard pa ganito last time kay 5 John. Oo. May naga-bike-bike. Oo. For exercise na lang kay 5 John. Namin na kanina, baligaan sang fishball. Oo. Dito na lang sa makabaligya bingka kay 5 John na mapuslan pa sa mga pumuloyo. Pero ang ambot lang kung ano gyapon yung plano nila sa may aganan flyover kay 5 John. Sako, subungan kwan kay 5 Kim, sako, subungan aton nga gobyerno sa inang flood control project sa anomaly. Ti ano pang aganana daw na pabayaan lang ana baylan na ng aganana may na malumot-lumutan na da kag matalupangdan na maliwat. Tutok-tok na ganay kabiliya da kay 5 John. Amo gani. Ari pagidolan tawab labi nyo, abi mo kung nami ning mga na ginagamit na subong ang dito sa may hibawan bala nga flyover lang tawab la kay ang iyato nga kwan blang tinabuan sang approach siya. Subong gaangkat na. Magagi ka to tinagultor sa lakyan mo kay nga guba-guba na tong approach niya. Tapos pati man ang dalan kay 5 John sa gilid, luta kag wala ga tulolopong. ang sa kilid nga dalan daw kung mag-agi kada dapat ang imo nga dalagan dapat mga 2 to 3 lang kilometers per hour. Kay kon padasigon mo matumpilak na ka magkalaguba dang imo nga kwan nga mga under chassis kay tungod nga dalom-dalom wala ang nami mga mga haslo blan ng mga taga DPWH. Ang sa dalom sang taytay to nga ginapulo parkingan lang amo tong ipanamit-namit nila ng siminto sa mga buwisit nila. Pagkatapos ang kilid daya nga grabe kadako-dako sang buho da lubak-lubak da nga dawalo sa luson perte gid kada dako-dagko dang malubak-lubak hulaton nila guro nga bidyuhan ko na da mong napabayaan nila ya. Tila tawa. Ano siling mo? Matyagan ko kay 5 John ang motto is ang maayong adalan Gubon. gubon. Tapos Ang guba hindi pagsapakon. pabayaan. Nami na da siguro pang kwao ng mga taga DPWH subong daw kay ipanglampaso dang ulo nila daw. Ipanglubong na sila blag tampukan. Abi ko pwede tamnan na dasang saging kay 5 John. Ulaton nila nga basi pila kadlaw may matanom giman na dasang saging kag inang saykwa. Lala ka saykwa? Ang patula bla. Di gani dagmay bla nang kuan nang Palawan kag dagmay. Sa bugan taguro da may guro butangan ta naguro sang kuan ay inang ano gani ning katol ni badyang bla. Nganta badyang da para nga maintindihan nila nga kung hindi mo pag-amuhon na pabayaan sa mga buwi. Kaya init ulo ka do. Busos Maria Hunis. Tapos ang diri pagit sa may kuan naman no sa may inang uhong-uhong blan gani na daw ng buhang na araman naman sa may kilid ya mo man. Daw mayo lang nga ni subong kay daw ginakulukay-o nila ya prong dito gid sa may hibaw ano pinabay-an gid sa buwi. Sino na ang kuan man ang kontraktor ng dapuga na da man. Init ko pabuyayaw to ikaw mo kay mayor. Giyan yung gid bla. Kay 5 Kim. Abugid ka kay 5 John, tibantayan ta buwas kung anong matabo dito sa may aganan flyover. Kaya abiso lang ni man dayon doon sa mga motorista nga kung maglabay ka mo dito buwas, kay halin las 4 abi tong ila sini nga protest kay 5 John and gina-expect nga damo ang mag-ugyon. Kay bukas man siya sa publiko kay 5 John, wala man sa pinilian kung ano man dara imong ginasuportahan nga politiko, kung sino man dara ginapatihan mo, no colors kay 5 John kay syempre ang ginapakigbato diri ang kinamatarong naton kag futuro sang mga masunod nga henerasyon kay 5 John. Ang bagani ni Senator Robin Padilla, basta may baha, may buhaya.
Gabaha man ka actually sa may aganan. Sa mga dira sa dalom sa flyover kay Five John. Gidalong daw tanaw man da kag baha-baha kay Five John mo. Ga manghunting ko bala buaya, bala sugod, bala buwas, bala. Nakita ko buaya, lutuon ko dayon bala. Ito ano sabor na, basi ganit bala. Kasi buhalo man kay Five John ang sabor ya. Ang buaya, balaan tanay kung makaihaw ta buaya day. Nakita ko na ganun kay Five John bago lang mo ang buhaya, ginahimo nga pet wala ginaulit-ulit. Abo, kanami. Ang lain lang da kung ang imo ginaulit-ulit man nga buaya bala nakabarong. Perte na. Sige At least may balantayan tayo kay amo ng pangako nila lang taon ta kung anong pangakong napapako naman na. Kung nangakon pakilala niya kung mga babae na sus nagbusong na sa pasalig. Kay 5 Kim. Magiging kay Five John. So kung gusto nyo man niya or sa public na to, gusto nila yung mag-join sa protest sa Puas, agad mabatian man ang ilang tingog, no? Kay Five John. Tawag na. Actually, nationwide man mo. September 18, may iban man nga events dito, no? Or protesta sa iban nga mga lugar, no? Dari sa may pungsod Pilipinas. So open gid no for public ang ining hublag protesta. Kaga para sa report, yun naman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report kay impormasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaloyo. Nakadala sa aton oras in punto alas 9 na. Kaya sa ato siling pagpangalagad. Ang mga balita ng inyo batan ng builog nang iradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist. Nagabulig ini mga ka-K5 para sa ato siling kaugalingon kontra sa mga kalain-lain nga mga pamalatian kag subong man ilabi na gid ang mga viral kag bacterial infections. Amo ni siya ang ginatawag naton nga natural nga klase sang antibiotic ang Klinika D3 Bio. Mga ka-K5 bangod sang sining nga ingrediente nga extra virgin coconut oil plus may ara pa gid ini nga vitamin D3 nga sa diin nagabulig ini para sa kontra sa mga viral kag bacterial infections mga ka-K5. Nga ang mga ka-K5 ang anong kinanglanon ta para sa mga virus kag mga bakterya labi na sa mga dengue ni. Paborito gid ni sang Klinika D3 Bio. Kaya ang D3 Bio isa ka super food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 mga ka-K5 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties, no? Nga nagakontra sa mga viruses ilabi na gid sa dengue, no? Sa ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ini sa aton nga lawas into monoglycerides kag isa na diring ginatawag naton mga ka-K5 nga monolaurin. Na ang monolaurin nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sa D3 Bio pinagi sa MCTs o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung nadingge ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang ining absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud nga malikaw ang ato sining nga lawas sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dengue. So no panginahulat ninyo mga ka-K5 no inom kita sang D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 9:02. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Okay.
Ako na pinanganami ng kape sa tamo. Bisan noon muna ang wife pa nakakamahaw sa akin, hindi mo tapos si Putsan. At siyempre, may aramansan, may misi! Sigod na! Tapor, sabi ka mga tulog, kaya mga aso, ha? Hindi ko naman tulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Kisan pa rin sa konta. Ilog mo. Go. Ilog mo. Saan ang last mo nagluggo? Padayon lang nga magtuto sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, wala. Banala. Oy, gara. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! For 1!
K5 ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, ipunos mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang ma-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag ka mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay Kagkatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dunisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangaragaton nga oras karon nakalabot na kita sa 12 minutos na ang nakaligad sa alas 9. This time i-check na to ang mga balita na ka-informasyon nagikan sa City Hall. So kita sa kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Sino tong iparesign no ni inang Councilor Rex Rabia. K5 Jenny. Pero check na ton kung ano ning mga balita partide. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 June, kadunga naman sa ginpatigayon nga regular session ina ka K5 June. Si Councilor Rex Marcos Sarabia ka K5 June ginapanawagan sini kung sino man ang lady Congress or lady politician sa likod sang pagpakakas sa K5 June kay West Visayas State Medical Chief Dr. Joseph D. Nicolo ang mag-resign na ka K5 June sa pwesto. So kay Sarabia nga may gin kwansa nga ang ginatumod nga may ngalan nga congresswoman gidaw bo chilingon babae ang ginatumod nga congresswoman. Actually, kay K5 June, last week pa ni siya nga, tawag sa last week pa ni nga palamang putanon sa aton sa K5 June. Kung sino? Kung sino, oo. Tanigin lawag lang isog man sabla. Kung sino da, hambal sa mga congresswoman, may congresswoman, siyempre damo congresswoman nga daan di. Ang aton daan diri sa Sudad Singrilos, congresswoman si Jam Barunda. First District, Congresswoman Janet Garin. Second District, Congresswoman Kati Inang Gurisita. Sa may 5th District, Congresswoman Bingke Tupas. Kung puro Congresswoman, damo Congresswoman, itumuron niya. Kaya nga sagi ka pa pulo pa bati-bati, inagi na. Sagi pa bati-bati, direct tahabla. Inagi ka manimo man. Pariyo lang mo nini, Diralyana. K5 Rex. K5 Jenny. Actually, kay K5 June, amo mato ang dumay blind item to sa last week nga ang ginatudlo nga nagpakakas kay Dr. Nicolos as a WBMC chief kag ipa-transfer to siya kay K5 June sa Zamboanga. Ang kluto lady legislator. Ang after nagwa ini kay K5 June nga lady legislator ang
allegedly nagpakakas both naton diri amo na mention mo ang aton diri nga mga kongresista libagit pulos mga pabayi. Tanan sila kay Sir June ginpanginwala kag napahayag nga wala sila sang tawag ni sang connection sa anuman nga tabo kay Dr. Nicolo. K5 Jenny, anong purpose sini ni Councilor Rex Marcos Sarabia nga imuon niya ni nga sagi ka intra sang mga isyo parte sa nasyonal kag isyo dra sa may ospital way masagani kalabot-labot dahil ni sigani kay sirot sang trabaho yada. Actually, ka K5 June, nagmanifest ni si Councilor Sarabia matapos nga si Councilor Alan Saldivar ang Committee on Health nga chairman sa K5 June, no? Nag-privilege speech ni siya ka K5 June, tuhoy man niya sa ang mga nanging maayo nga binuhatan or mga achievements ni Dr. Nicolo as the WVMC head sa K5 Enrico pila sa mga atong legislator ang gina-comment ang mga nanging pamuno ni Dr. Nicolo ka K5 Enrico ka K5 June. And may amo man ka K5 June ang mga health workers, personnel sa WVMC dito, vocally sila nang naghambal nga hindi nila luyag na ipatransfer si Doc Nicolo sa iban nga hospital sa K5 June. Kaya mo niya sa bahay ni Councilor Sarabia matapos nga pag-speech ni Councilor Saldivar, amo tayong pahayag niya nga nagapati siya ka K5 June nga ang plano nga pagpa-transfer kay Doc Nicolo, it's more like K5 June nga abuse of power. Kumbaga ka grabe ba? Nakabatsyag sila sang abusar sa poder, way ganit sila kabatsyag sang abusar nila da nga pati konsyal da nga upod nila ginaabusaran nila. Daw ginago nga klase ka inabogado ni. Ano yung si Rex Sarabia man ginagawa? Layo si Imos kay nanay mo to sa una. K5 Jenny? Oo, naman ni Councilor Sarabia ka K5 June, it seems like it is an abuse of power nga si Doc Nicolo nga may maayo nga track record dito sa may WBMC nga pakakas gilayon ka K5 June kag ipa-transfer sa Zamboanga. While on the other hand naman niya ka K5 June, i-compare mo kay Iloilo City District Engineering Director Engineer Roy Pacanan nga madamo ka K5 June na involved sa controversial nga mga proyekto diri ka K5 June. May mga kina-consider nga mga palpak nga mga proyekto ka K5 June sa opisina sa district office kag madamo nga kontrobersiya. Ilabi na sa city government, wala gilayon makakas-kakas ka K5 June kag tubtub sa karon nagapungko sa gyapon as OIC director sa Iloilo City District Engineering Office. Tinga nga ano naman niya labot naman dadaya sang ni inang engineer Pacanan kay lain man yang isyu parte sa ospital ay mang isyu sa inang City District Engineering Office kag wala labot sina daw nag-resign naman si Engineer Pacanan di ba nag-file sa sang iyang inang ano panawag siniyon nga resignation or oo nga aman mabalaan mo gid ni nga kamanga bata pag sa inyo prong utok nyo politika na natabla itsura ni ni Councilor Rex Sarabia sila mo daw sa piho nga inang bata pa pro ginago. Maria ihunis ti garapon ni Santissima nga klase ka mga konsyal ni mabalaan mo gid nga ang ilang nga tinutuyo puro gitanan pamulitika kay nga lain ang isyo parte sa kay Nicolo. Si Nicolo damo-damo sang pending nga mga kaso subong sa ombudsman, may mga ginpang-file nga kaso kontra sa iya. Way na sa kabalo, performance lang kita niya. Okay, 5 Jenny. At ang kay sa bahay naman niya ni Councilor Sarabia ka kay Fabric na disclaimer nagambal man siya nga kumbaga gin-compare bala ka kay Fav Enrico nga ti mo na si Doc si John ko si John okay 5 John ako okay 5 John hindi do gagablanko ka okay 5 abi exercise anay be sige proceed
Oo, ka K5 June, no, tiyan mo itong, hindi ko magaging compare niya ka K5 June, no, why is that nga si Doc Nicolo, dukadasig lang sa pagkakasaiya sa pwesto. Ito wala man makakas daw, ara man na pabilin man da sa gani. Actually, ka K5 Enrico, amo na no, matapos nga, ka K5 June, matapos nga, magahod din sa social media ang issue ka K5 June, ging nagpagawa sang statement ang katapo man niya or management sang West Visayas State Medical Center. Ang pahayag nila nga under investigation tama ni ka K5 June ini status no ni Doc Nicolo kag ihatag nila sa DOH Central Office kung ano man ang mangin discretion. Kag wala labot sina ang desisyon nga ina kagagin padala nga inang relief order para sa kay Dr. Nicolo. Iyan na sang Department of Health way labot na da ang mga congressman kag ko sinoda kay nga iyan na sang DOH kag wala labot sina ini nga daw ang ining ginpadalang relief order para sa kay Doc Nicolo. Daw sang Ugos pa man nagbigat pa ng mga binulan, di ba? Actually, kay K5 June, in terms of date, nung saan niya release ang order kay Doc Nicolo, wala kita specifically idea kay K5 June. Amo na gani, nagulo intra mga buwisit na sa City Council, nga way gani, kay Chindi, way kahibalo, way kapangusisa. Pero kung isisaon mo parte sa real property tax, gahililipo sa mga buwisit nila. Hindi gani kaubos kasi namo nila sa City Council parte sa real property tax ang problema sa mga pumuluyo parte sa baha kag sa parte sa traffic diri ang intrahan pa nilang iya ka ospital. Ospital man kamo diri sa syudad o hindi bla nga intrahan nyo pa ng ospital nga iyan sang region. Naton gasakay sa isyo kay ang ilang nga iligoon nila bala naton tila balaban ning ginatumod nila ni kun hindi si Congresswoman Janet Garin si Congresswoman Jamjam Barunda malang ni wala balaban ang abi nila si Congresswoman Jamjam Barunda gid siguro ang ilang nga gina-target. Iway naman iban nga Congresswoman di alang-alang man ang taga 5th District to nga si Congresswoman Bingke kag ang taga 2nd District amo maintrada. Hindi bla kay 5 Jene laban target na si Congresswoman Jamjam Barunda galing hindi lang maghalambal man nga ka mga talawan. Kay 5 Jene posible man ka kay 5 June since nga si Congresswoman Baronda we believe may existing project siya sa WVMC ka kay 5 June no? Pero yes si ka kay 5 June si ka kay 5 si Congresswoman Baronda nagpagawa man niya ka kay 5 June sa statement nga wala siya may kaangtanan sa ining pagkakas kay Dr. Nicolo ka kay 5 June ang hambalyan ni Kong Baronda nga wala ka tayo time sa politika busy siya sa panghimanawa ka kay 5 June kag pag-obra para sa pumuluyo sa Iloilo City kag ang hambalyagan ito dukaladlawan nga may mga aligasyon nga nangayo siya sang kickback kay Dr. Nicolo ka kay 5 June. Sa karon dako na nga kapalamang kutanan ng kay 5 June kung sin-o gid man balaya ang duso nga ipakakas si Doc Nicolo sa pwesto niya as WVMC chief pag i-transfer sa Zamboanga. Pero right now may complainant nga taga San Joaquin, Iloilo, no? Kontra sa kay Doc Nicolo, ara subong sa ombudsman, kag ara sa Sandigan Bayan. Duwa ka klase sang kaso nga gin pasaka sa iya, abusar sa iya nga poder, kag wala labot sina. Ang iya sini nga pag may abusar sa poder nga gin file nga kaso sa iya, wala labot sina may ara sa nga pag nga gin appoint nga time sang eleksyon nag-appoint siya sang tao nga supposedly may ara sa ginatawag naton nga banning sa pag-appoint sang mga tao nga ibutang yada. Amo na naka-file na to ato sa Sandigan Bayan kag ato sa ombudsman, way nakbalo si Rex Sarabia. Magkuton mo si Rex. Magkuton mo si Rex Sarabia naton chindihan mo nek balo kas ne. Kung may sa ganit kay chindi, abogado ka naton gami nangu ka. Kay 5 Jenny. i-check na to ina ka kay 5 June no kay
according to Councilor Sarabia, nga dapat may ipatigayon nun nga investigasyon concerning the assignment kay Doc Nicolo ka K5 June. Pero so far, ay arapan gyapon the K5 June na retain sa pwesto si Doc Nicolo as chief sa Western Visayas Medical Center ka K5 June. Sige. Balanta man na kung anong botsilingon ang ginahimo na politika man lang na way man kwan ang tanan nga mga isyu nga kita nila nga daw maigo nila si Congresswoman Jamjam Barunda. Tuduhan nila tudo pero ang real property tax nga igo ang tanan nga mga pumuluyo pabayan sa mga buwisit nila. Proceed K5 Jenny. On the other hand naman niya kay K5 June, no, si Iloilo City Mayor Isa Trañas nagpabutsyag sa iyang pagsuporta sa natalana nga pagpatigayon sa hublag protesta. Mamarcha man sa? Mamarcha? Tan-awon ta. Go! Idol! Kopdas tatay mo! K5 Jenny? Oo, siya nga ba ni Mayor Isa ka K5 June nga ining rally ka K5 June nga magapanawagan sa transparency kag accountability sa mga gobyerno kag kumbaga diri sa Iloilo City amo na ang long na panawagan man niya sa aton nga Iloilo City government. That's why ka K5 panawagan. June Panawagan sa sang transparency kag ano to accountability. Tiway pagbalik das tatay niya. Tani inunay na sa tatay na tontay, accountability, transparency ni tayo. Tubla naton ang mga tubla tayong mga ginpang donate na sa nagligad nga sa nagligad bla nga pandemic bla tay atong mga ginpang donate bla to tay di na to dapit man amo na to ang ginhatag mo sakon. Accountability kag transparency ng barya. Balik daw niya na tatay ato. Ay, ka mga kwan sa inyo, ka mga dramatista sa inyo, pinamunggo, tamokron. Bunggo sang pamangkot. K5 Jenny? Ang malaka kay 5 June kay diri sa Iloilo City, according to Mayor Isa nga madugay ang syudad ang naka-experience man kay 5 June sang mga palpak nga pag-implementar sa mga proyekto kay 5 June diri sa Iloilo City. Ang nag-implementar sina sa tatay niya, dapat tatay pa magkuto niya. May mga ginatumod sa nga mga palpak nga mga implementasyon. Number 1, ang ungka flyover upon sa tatay da. K5 Jenny? Ang ungka iya ka kay 5 June ba? Ito man na iya sa Banwas ang Pabiya. Banwas ang Pabiya man? Tinga nga sa pag-inaugurasyon nga to siyaw. Tataya? Para may video daw, may picture pa nga aras tataya kay iya man sa ungka na tani nagpaimunong sa di. Anay kay palpak dayon niya kapanginwala. Tutuod lang ang istorya bla ka mga dramatista sa inyo. Doon mo gina si Raisa naton ang baligyon dramatista ka. Tsura mo naton daw si Kwan. Angayan ka naton mag pang Famas Award daw si Kwan ka daw si inang Chanda Romero. Mangkot sa sino na sa inang Ginny ginhambal ni John nga si Chanda Romero naton i-research mo economic graduate ka man bla. Go ahead. Go ahead, K5 Ginny. Oo, tika kay 5 June, ang hambal man niya ni Mayor Isa nga enough is enough kay 5 June. Dapat may rasa. Probi ba? Enough. You girls mo Sige na, tapos na oras. Oras galiyo. Sige kay 5 June, dugang nga naton ni kay 5 June ang iban pa nga detalye sining rally kay 5 June kag bantayan naton kay 5 June kung bala maupod ni sa rally si Iloilo City Mayor Isa Trañas sa Setyembre 21. Kag ini nga balitaan niyo doon sa inyo sang DTX Coffee Mix, nakakapikanana ka detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa kapitang balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Nami tani manunlog ba? Katagaling chimpo Enough is enough You girls
Kuan ko ng ano to, accountability kag transparency. Aba, balikdas datay mo to. Lawig sang chimpo nga pungko ya, why sang accountability pa magkuton mo kiganya ka. Ma-file sa kaso. Inunto. Shoutout na sa kay Sir kag kay Tita Rena Mapa. Sir, salamat sa panyapon. Ba karamiton. Panyapon ni kay 500 kani kay 5 Kim Kaluyo. Ba karamiton sa panyapon yo. So Maria Yunis. Pag kita chimpo, standby ka mag-DJ ma-chocolate, ha? Antes ka mo pagkatapos nyo panyapon karon, inom ka mo sang DTX Coffee Mix para matunaw-tunawan ka mo. Good for digestion. Kaka K5, no? Ang Klinika DTX Coffee Mix, kafe ka na, detox ka pa. And of course, ang Extend Food Supplement for Men para sa mga kalalakinhan naton, nga nagpaloy-paloy na manoy. Paimnas ang Extend Food Supplement for Men, nagapabakod sang aton sining nga resistensya, kag nagabulig sang nami nga sirkulasyon sang dugo para layo kita sa high blood, layo kita sa stroke. Lalabot sina, naganami ka nagabalik sa huben ang performance ni Mr. when it comes to labing-labing ang paghahambalan. Huwag na chimpo, di sa ato sining nga pagpangalaga sa kala sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ekonomiya ka K5 June, aluhado kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.